Teka lang, anong gagawin niyo doon sa sex? Chupa, ma'am. 1 million? Kung sisingilin niya po ako sa utang na 400,000, sisingilin ko rin po sa kanya yun. Yung 1M na chup. Wow! Sang nabatian ko ang presyo sang Chupa Chups 1 million. Oh, Diyos ko, nagtabog ang akon espiritu. Gani ka mo dala nga sang unang 150 pa lang, wala na ka mo nagtilaw. Tisubong kay isa ka milyon, maputi lang inyong kalimutaw, ambot kun kamo makatilaw. Gani, pati do pipong ko plus star pamati. Kaya si Toto nga may golden tarogos siya naman ang aton topiko. Antes magsugod vocabulary, Chupa Chups, Chupaping, Chupapet, isa sila ka grupo. Oten, tarugo, kamote, batuta, biskan ano man nila, isa man na sila ka grupo. Para klaro. Una nga punto, ba, isagid ka milyon, wala gida ayo. Paayo aman kami para medyo buro-barato. Pero kung ina-hybrid nga namin ang quality, damo ka kwarta, wala problema, solve na. Tapos ang kadakuon, bo Diyos ko. Daw kamote kahoy nga ugaton. Okay, good. Pero inang pag-imo unboxing, pag-unbox, tapos pagwa. Daw kuritot nga talong, 1 million. Ano ina? Golden o 10? Ikadwa nga punto. Puwerte ang inflation. Tanan na lang nagmahal. Lantawa, munay na lang ang nabilin sa tabtaban. Gani munay, papresyo ka man. Hindi ka daw ihatag mo na lang. Pero sabi sa inuman, ilimnan. Wala ikaw sang iamot, baw Diyos ko, nagpabira ka na lang. Sa una, Chupa Chups, isa ka red horse sob na, di ba? 150 isa installment pa. Tapos ikaw, ya baw Diyos ko, 1 million? Ano ina si Bogart? Gold? Anong ulo-ulo sina? Diamond? Ikatatlo nga punto, paminsarap lang imong batuta. Ang imong ipakaon, hotdog nga may duwa ka itlog, tapos 1 million, baw Diyos ko, DTI, palihog check sang presyo. Mayo tani kon anli chupaping ina. Pero inang one-time Chupa Chups, overpricing ina. Ganito na panawagan, DTI, Department of Trade and Industry. Palihog butang SRP o kon standard retail price sa chupaping service. Ikaapat nga punto, baw ano klaseng nagagwa sa imo? Gasolina? Nga pwede ka mahal? Anong imong torsela? May milagro nga dala? Inabalang ipahid sa kalimutaw sa mga bulag, makakita sila. Ipainom sa mga apa, makahambal sila. Ipahid ang juice sa mga lupog, magtindog. Kung wala man ang milagro, nga 1 million ang presyo. Ikalima nga punto, baw kung 1 million ang presyo, mayo blatani kung imo iprinda, punable with high value, wala problema. Pero hindi man, di bala? Amo ginang nadala sang inflation, tanan nagmahal. Sang nagligad sibuyas, subong, baw Diyos ko. Hotdog kag itlog, puwerte ka mahal. Wala na gid sang barato o kon libre. Ato na lang ang monay sang bigaon, amo tong free.